Panay-Guimaras-Negros Bridge na aprubahan na sa National Economic and Development Authority Board, groundbreaking sang proyekto na tala na subong nga tuig. Si John Sala nakatutok. Naghatag na sa go signal ang National Economic and Development Authority Board sa pagsugod sa pinakauna nga inter-island bridge project sa Rehiyon, ang Panay-Guimaras-Negros Bridge. Natapos na ang feasibility study sa isa ka Chinese company. Ginatan-aw nga magalawig sang 5-6 ka tuig ang konstruksyon sang taytay nga nagakonekta halin sa Leganes padulong sa Buena Vista, Guimaras. Samtang taytay naman nga nagakonekta sa Guimaras-Negros ang magaumpisa sa banwa sang San Lorenzo padulong sa Pulupandan, Negros Occidental. Nagalaba sa masobra 32 kilometros ang Panay-Guimaras-Negros Bridge. People and goods will be able to cross over and go to either Guimaras or Negros and vice versa. Ginatanaw nga dako mabulig sang proyekto nga mapauswag pagid ang ekonomiya sa rehiyon, ilabi na ang oportunidad nga makaobra kag negosyo. In a progressive sense, because meaning that municipalities that probably would not be as busy before would now find themselves contending with traffic and movement of people, goods, and transportation. Positibo naman ang amay sang barangay sa Guaan, Leganes sa madala sini nga bulig sa iya barangay, labi ng tanyag nga obra sa iya mga residente. Hatag sang pabor sang bimig nga madamo sang pumuyo sang barangay Guaan lang nakaobra. Subong man sa iban nga kabarangayan. Natala ng groundbreaking sang proyekto subong nga tuig. Upuod kay Cirilo Rinduque, John Sala, Western Visayas.